Gihapon, baka pasalamat ka makadayaw sa Dios, baka makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga misa, sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguruwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Ano ang cyber libel? Inigangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sa malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kung ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa mga post ng hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malaing nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer, magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agud nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sino man nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig samtang kon medium period humalin 8 ka tuig. Number 1! Basta Radio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka, nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay. Just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibi. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanina.
magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe, Sorry pero I love you. Promise. kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe! Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Dear Diary, tawga lang ninyo ako kay Millie. Nagapanoigon sang 30 anyos, dalaga. Ang amon pamilya, tumandok sang isa ka puod sang isa ka malayo nga puod sa Negros Occidental. Kagang amon duog nga ini, ginatawag nga barangay Camotes. Tungod sang una kuno nga panahon, ang mga tao sa barangay nga ini, wala sang ginakaon magluwas sa kamote. Kay man wala sang ulan, sa madugay na kaayo nga panahon. Ang akon lola sa tuhod nga ginatawag kay Lula Ingracia, may isa kadako nga balay nga bato nga nahuman pa sang tiyempo katsila. Nasunog ini nga balay. Kag sa matapos ang inaway, ginkayo iniliwat. Kami nga mga apo, bisan pa nga nagdalago kami sa syudad, nagabakasyon kami sa barangay Camotes. Kaupod ko perme sa pagbakasyon ang pakaisa ko nga si Jonah. Tubo-tubo kami nga duha. Kag sa mapatay si Lula, ginpapanubli niya sa amon nga duwa ni Juna ang balay nga bato. May trabaho ako sa syudad. Maestra ako sa isa ka kindergarten nga pribado. Kag si Juna, isa ka maestra. Kag sa makahibalo kami nga kaming nanubli sang balay nga bato, nahamot kami nga duha. Apang tagsa nga magbakasyon, didto kami nagakadto kag magbakasyon. Nagaedad pa lang kami sadto sang 13 anyos. Agod mahang pa ninyo ang tanan, ari ang akon pagsaysay. Nakahibalo ako nga maabot ka mo diri mga apo ko. Abo ina ko nga ginhanda ko na ang inyo mga kwarto. Baw nga nakahibalo ka man, Lola? May nagsugid bala sa imo, la? Ay, wala. Nakahibalo ako nga mabakasyon ka mo nga duha diri. Kada bakasyones, hindi bala. Ote, kamusta man ang inyo mga ginikanan? Mayo man sila, Lola. Si nanay, gusto man niya nga magkadto dirila. Apang siling niya, sa daso na lang. Kay permi lang nagasakit ang iya nga rayuma. Oo man. Te, ikaw ya, Lola? Nga wala ka nagabakasyon sa amon sa syudad, how? Ay, hindi ako makasaho sa syudad. Nagamasakit ako dito. Kuna mo sina, kami na lang ni Miri makadto diri sa imo, Lola, Ay hala, Kas, nag-ulan. Ay, sa ano kita sini makapanakas ang tambis man? Sa buwas na lang, Kabudlay diri yan, no? Kung mag-ulan, wala ka na sang mahimo, Wala man diri TV. Dasun, wala man sang kuryente. Oo man.
Wala man sang cellphone. Kay ti, wala man sang signal mo. Ay! Kas! Nakaibalo na ako sang buhaton ta. Paistoryahon ta na lang si Lola sang iya kasaysayan diri sa barangay Kamutis. Ate Mayo amo na lang inang imuon naton. Kaya ang ulan mo, daw wala gid gana nga magulaw. Lola, mamangkot ako sa imo. Ay, ano ina, Mili? La, nga wala ka nagpamanaw. Oo man, Lola. Nga wala ka nagpamana. Kay kagwapa man sa imo sang dalaga ka pa. Eh, may rason. May rason, Juna. Mili. Ano nga rason, Lola? Ang kulintas nga ini, ho? Aba? Karon lang ako makatalupangod sang ginasuksok mo nga kulintas, Lola. Nga may pendant nga daw sa sintimo kadako. Kag nagabadlak, ho? Ano ina, la? Gold ina? Ay, oo. Gold ini. Daloon mabalain na sa lulubngan mo, Lola. O kun, ipapanobli mo ina sa amon. Uy, Juna! Ay, joke lang. Mga apo ko, 80 na ako. Kag nakahibalo ako nga hindi na ako magdugay. Nagsulod ina sa akon pinsar. Kag makahibalo ka mo kung sino sa inyo ang akon bilinan sang kulintas nga ini. Juna, nasugilanon ko kaina si Tia Milagros. Nag-aistar siya dira sa punta, ho. Inang balay balang human sa kahoy. Uti, anong ginhambala ninyo, haw? Ginsugira niya ako. Nga may makatilingala kuno nga nagakatabo dira sa balay nga bato ni Lula Ingracia. Ha? Ano nga makatilingala? May nagadulog kuno dira nga auto. O kung hindi gani, may kabayo. Ano? Oo, amo inang iya ginsiling. Pero wala man kita sang nabatian bisan ano, no? Oo man. Basi kung uli anon man ina siya pareho kay Lola Ingracia. Nalipay gid si Lula sa mabakasyon kami sa iya balay. Apang mag-istorya man si Che Milagros, bahin sa makatilingala nga nagakatabo sa balay nga bato ni Lola. Sa pagpadayon ko pagid. Lola, matuod ba lang nabatian namon? Nga may bisita ka kuno nga nagaabot diri kon gabi? Mili, apo ko. Hindi pagsapakain ng mga mamatian mo nga sugilanon. Makahagop ka gihapon sa pila ka adlaw. Apang kung sino sa inyo ang bilinan ko sang kulintas nga ini, hindi makapamana pareho sa akon. Ha? Oo. Ikaw, gusto mo ba lang nga hindi makapamana?
Ibilin ko ini sa imo. Kakwan. Si Jonah, Lola. Basi siya ang may gusto sina. Pamangkuta lang siya, anay, Ano? Ay, hindi kuya Milia, Hindi kuya. Mamanagid kuya. Ikaw na lang ang baton sang kulintas nga ato ni Lola, Ano? Ay, hindi ko, Basi akong magmatuod nga hindi ko makapamana, Hindi ko, Pero daw mapatay na si Lola, ho. Kag kinahanglan nga ibili na niya ang iya nga kulintas. Kag isa sa aton ang pilion niya. Kung mag-amo sina, hindi, kuya anay magbakasyon doon tuig. Bahala na, Basi bala kung magmatuod ang ginsiling niya, haw. Amo man ako. Hindi ko anay magbakasyon diri, Hulaton ko anay nga mapatay siya. Kag may bilina na siya sa iya nga kulintas. Madamo pa man kita sa mga pakaisa dira, Mili, Nay, nga masubo ka, haw. patay na si Lula mo. Ano? Si Lula Ingrasya? Patay na? Nasapuan siya nga patay sang iya mga kasilingan dito. Gindala nila sa ospital. Apang wala siya matabangi. Pakaluluoy man si Lola. Nay, nakahibalo na bala si Jonah? Oo, nakahibalo na siya. Ang siling niya, mauna siya sa pagkanto dito sa puod. Para madiparan niya ang pagkabutang dito ni Lola ninyo. Apas ka na ng kuno sa iya. Oo, Nay. Maapas ako kay Jonah. Kami nga daan ang manubli sang balay nga bato. Oh, sige anak. Kamu na lang ang mahibalo dito, ha? Oo, Nay, Boss, malakat ako. Pila ka tuig man ang nagligad ba? O galing ako makabalik sa balay nga bato? Ari na ako. Kagbukas ang kudal. Ato siguro sa sulod si Jonah ay... Jonah! Jonah! Ari na ako! Ba? Wala siya nagsabat? Apang bukas ang bintana kag ang puwerta. Masulod na ako. Ari na ako sa sulod. Apang wala si Jonah nga nagsugata sa akon. Basi ko na to siya sa ibabaw. Jonah! Ari na ako! Ara ka na sa ibabaw? Masaka ko Ibutang ko ining maleta ko. Ba? Ano ba lang nagkapadlak na ina? Oh, hala. Amo ba inang kulintas ni Lola Ingrasya? Papadayon ako sa pagsaka. Ano? Aring kulintas. Puluton ko ini. Jonah! Jonah! Diin palang babaeng atuman? Sa
Sa maglabay ako kaina sa kusina. Nakita ko nga may kalayo pa sa pugon. Buot silingon, ari siya diri. Buksan kong kwarto nga inawa. Pero, hindi maluyag si Lula ang grasya nga buksan inha. Kay base kuno kun mahilo kuno kami. Kay wala pa matapos ang salog dira. Pero sige lang tanawan ko lang. Buksan ko bala. Ara. Bukas na. Ba? Nakaayo na lang ni. Apa nga hindi maluyag si Lola nga buksan namon ini? Ba? May bintana nga kristal? Kag may nakita ako nga babae nga nagatukar sa piano? Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radio Bumbum.